Ginbusi ni Senator Judge Robin Padilla kung anong nabulig sang confidential funds sa intelligence gathering. Ginpamangkot man ni Padilla sa private prosecutor, Attorney May de Venagracia kag Defense Counsel, Attorney Christine Ferrer kung pwede bala nga makabulig ang confidential funds sa pagkuha sang impormasyon, paglikaw sa pagpamahog, kag pagpabilin sang law and order. Ginusisa man ni Padilla kung pwede nga mapunggan ang pagpapatay o kung pagpatay kay anay Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. kung may ara ini sang confidential fund kag nakakuha sang impormasyon na hanungod sa pagpamahog sa iya nga kabuhi. Gin-question man sang Senator Judge kung may ara sang confidential fund si former Senator Angara nga sa subong among secretary sang DepEd kung pwede bala makabulig ini sa pagpapugong sang shooting incident sa mga eskwelahan. Suno kay de Venagracia, wala ini nagapati. Apang base naman kay Ferrer, pwede ini nga makabulig kung gamiton ang pondo para sa surveillance kag pagpahibalo sa pagpamahog. Palagay niyo po ba kung meron confidential fund si former Senator Angara na sa ngayon ay sekretary ng DepEd, maaari po bang napigil niya ang mga shooting incident sa mga paaralan? I cannot speculate. Wala pong speculation. Sa tingin lang po niyo, kung meron sa... Sabi niyo po kasi kanina, sumang-ayon po kayo, kung may confidential fund, maaring makapigil, makapagbigay ng kapayapaan, law and order. Sa palagay niyo po ba, kung meron siyang confidential... Ano lang naman po yun? Yes or no? Kung hindi po kayo naniniwala, ay hindi, no? No, Your Honor. Okay, salamat po. Kayo po. It can, Your Honor, if the purpose of the confidential fund is to conduct surveillance, Your Honor, on the threats